Prize. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga mag-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga daw Huwebes na kita, Pitsa 18 sa bulan sang Agosto tuig 2022. Aksyon Hotline. Yari na kita sa ikatlo ng Huwebes sa ikawalong nga bulan. Kumusta kamo mga suki namon nga matag palamati hindi lamang sa kahanginan, mga nagasubaybay, nagasunod man via online, pagi sa Facebook, amo man sa YouTube. How do you do? Kumusta kamo? Mga suki namon nga mga kaaksyon. Aksyon Hotline. Abay payara lang kamo sa maayong nga kondisyon, kag welcome na diri sa aton sini nga pagpangalagad, tubtob kita sa takna. Nga alas 9:30 karon na nga aga. Aksyon Hotline. Subong adlaw at least ang umpisa sang Huwebes kanami sa aton sini nga temperatura. Aga pa nagapakita si haring adlaw, kabay pa mangintayuyon iniya tubtob karon sa gabi. Aksyon Hotline. Pero grabe no, paang katama kun adlaw hasta sa udto kun kaisa hasta alas 3 ng hapon. Pero pag kagabi or pagkahapon nagatupa ang ulan, nagapanalithi kag nagabugnaw ang tiempo sa kagabihon tubtob sa kaagahon. Aksyon Hotline. Tilaban-laban sa trangkaso diri kun hina ang imo sining resistensya sa lawas, medyo halonggid no sa aton sining mga kaaksyon. Aksyon Hotline. Aksyon artay hupon checking in diri sa Aksyon Hotline program. Nanong pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Kuan kita karon ma-update kita kag makisayod kita sa nangin resulta sang meeting ni Vice Governor Jeffrey Ferrer sang Negros Occidental, ang nagpatigayon sang pagpakigsapol sa kay Presidente BBM. Upod nila nga nagpagkadto o nagkadto dito sa Malacañang ang Senate President nga Ilonggo man, no? Nga si Migs Zubiri. Aksyon Hotline. Angin kabahin man sang team nga nagkadto dito sa Malacañang, hindi lamang si Congressman Attorney Dino Yulo, kundi may pila man ho ka mismo mga member sang Vice Governors League of the Philippines nga nagsumpa sa presidente, pero may pila dito ka mga opisyal man representante sang sugar industry. Ti-check ta niha kay grabe mga update mo. Madumduman nga damo ang nalipay nga mga reaksyon gikan sa publiko right after nga nagbiya sa pwesto o kung nag-resign, kaginbaton na ang resignation sang tagpamuno sang Sugar Regulatory Administration o kon SRA. Aksyon Hotline. Tida mo subong huring-huring nga mahimo ang mga bulos kag mga pungko bilang tagpamuno sang SRA base kon isa ka Ilonggo. Aksyon Hotline. Sinuayhan no? Sinuayhan nga Ilonggo ang posible nga pilion o kon igarekomendar kag amo ang magabulos sa nagbiya nga si SRA Administrator si Rafika, no? At least kon Negrosanon or Ilonggo ang magapungko da kag magapangalagad, ti ang tingog sa mga Negrosanon mabatian dito sa bahin sang SRA. Aksyon Hotline.
Anumduman nga nangin kontrobersyal ang among nga talatapan right after nga ginpirmahan ang Sugar Order number 4 sang Undersecretary sang Department of Agriculture nga amo man tong gintunaan sa iya pagkawagtang sa pwesto matapos nga wala ginpasugtan no siling sang Malacañang ni President BBM o illegal niya ang inyo nga nagmato-mato kamo iya. Ang plano bala kuntani nga importation sang 300,000 metric tons sang kalamay o tinako nga kalamay sa mga opisyales to nga mo ang naghimo sang desisyon nga pagpasulod sa Malacañang kag pagpirma man in behalf sang Pangulo sang Undersecretary sang Department of Agriculture. Tinatabuan nga daan mo nga nagauyat subong sang Department of Agriculture amo ini si President BBM. No less than the President siya makuha, no? Kag magatindog bilang tiglikom sang Department of Agriculture, tiway nila ginpabaloy gurong isa ni basi nagmato-mato na sila kay kung si Gov Lacson pa dapat kung amugi man ang findings kag ang luyag matabo ang rekomendasyon sang Sugar Regulatory Administration dapat kuntani nang recommendation lang no ginbalay lang recommendation kag ginpadala siling ni Gov Lacson sa kay President BBM and let the President decide kung ano galing subong ang latest nga update siling sang Pangulo siling ya mahimo nga may ara gidman no gina-consider gidman ang pagpatigayon sang importation sang kalamay pero hindi not that much nga maglabot sa 300,000 metric tons kundi mga 150,000 lang kuno ka metric tons ang posible nga iga-import sang Pilipinas comes October. Amo na ang pinaka-latest nga nagwa bertiway pa man iya sigurado kung amo gimanang himuon sang karon nga gobyerno no bala maga-import gimakita sang kalamay kay ting isa ka pamangkot di kumo nga nagataas ang presyo sang kalamay sa merkado may ara ginman shortage bala may krisis ginman sa kalamay di sa aton sa Pilipinas or basi may pila ka mga tawo nga nagahimo kag nagamaniobra nga mo lang dapat siguro iplastar anay nga ang nagamuning sitwasyon nga ang pertigid ang pagtimbuok sa presyo sang kalamay reason bala ina nga at least may krisis kita kon supply sang sugar ang pagambalan kay kung magkadtok actually sa mga merkado may available yung kalamay galing ang problema dako nga kalamay kay porti ka mahal baloon tanang karon na kay at least ang mga opisyales sa gobyerno probinsyal na mga local officials naton nga nagpadulong dito sa Malacañang maki-update kita to kay magluwas siguro sa kung ano man ang ginistoryahan nila on sugar industry, base may pila pagid ka mga mayad nga mga gintalakay ito ang Sanday Vice Gov Ferrer kag Congressman Attorney Dino Yulo ti gusto tanak karon mahisayran sa ila kung available lang ila linya kay we are trying to contact actually Attorney Yulo since last night no galing kay daw ay gid siya magka-reply. Ano pagid? Now, diri sa siyudad sa Bacolod, gina-consider karon as one of the priorities ang Benitez administration aside from the programs and projects, parte sa mga infrastructure projects nga ginahimo subong sang tingwaan nga mapatuman sang Benitez administration in connection sa natalana nga pagbalik ba na, no, sang full implementation. Of course, may ara gyapon sa mga regulation ginapatuman ang face-to-face classes
nga munang target sang tiglikom sa Department of Education nga ina matigayon sa bulan sang Nobyembre. Di ang syudad sa Bacolod, kundi alin sang una, given na ginman nga nagapanghatag sang libre nga school supplies. Ang problema lang galing, kay dawa ay pagin matabo, nga ang pag-distribute sang libre nga school supplies nahatag sang gobyerno prior pa man sa pag-start sang classes. Kay kalabanan nga eksperyensya, bala hindi ko lapit na lang matapos ang klase, no, dira pa ya masulod o kung dira pa ya kag mabaton sa mga estudyante ang supply, ti kon kaisa nagagasto ang gobyerno, no, para sa purpose nga makahatag bulig sa mga ginikanan. Kay actually hindi rin kabataan ang direktamente, although sila ginman ang benefactors or ang beneficiaries ini. Pero pag abot iya sang tiyempo nga ti ipanagtag mo bla ang school supplies nga ulihin na, kung kaisa do hindi na ginman magamit sang kabataan mo. Kay ti late ng pag-distribute. Tinagligad ang isyo kay ti kumo hindi pwede nga gamiton ang Special Education Fund because of some legal issues. Tiambot nakakita na pundo subong si Councilor Al Victor Espino upod kay Councilor Thady Saizon nga Committee on Finance. Kundiin kuhaon ang pundo nga ni, no, para sa pagbakal sang mga notebooks or school supplies kagiban pa dira abing nga kinanglanon sang aton nga mga estudyante. Kabalo ka hidlaw ning kabataan mo. Actually, experience ko the other day, kay ang anak ko ma-high school man ma-first year, sos ang linyahanay sa nagabaligya ti labla para sa uniforme sang kabataan. Grabing pilahay, ara imo bakla na hingagaw subong kay tikon ma-start na sa palabuton nga Lunes ang limited face-to-face, ti matabo sini mga kaaksyon, kinanglan may uniform ang kabataan na pagkadto sa schools nila mo, ora pa imo linya sa mga kabataan o este sa maginikanan magbakal sang uniform, hindi hamak mo. Ti isa kitang naglinya to, no? Isa kita sa mga naglinya dira sa downtown area para makabakal sang tela ho, kay para may ngagaw matahi pasta sa Sabado. Amo gina, no, ti way labot sang uniforme, way labot sang school supplies. Isa pagid ti balon everyday. Plete sang kabataan ay perteng klase sitwasyon, no. Aglang ko'y na karon na, i-update ko man ni karon kay Councilor Al Victor Espino ho, kay ang good news kung kita nyo diri sa Corazon Locsin sa Gwa sa Kalye, Burgos, kag Lacson, ara imo mga nagabantay sa pasyente, hindi hamak everyday mo, no? Kapin pagid sa gabi magtinupa ang ulan, kung adlaw mag-init, araga tinumpok sa kilid, pobre kaluluoy ang mga pamilya sa mga pasyente nga hindi man pwede i-allow magsulod dira sa Corazon Locsin because of the pandemic guidelines and regulations being implemented by the hospitals. Actually, hindi lang na sa Corazon Locsin, all over the Philippines. Amo na ang mga guidelines and protocol nga ginapatigayon. Di si Mayor Albis Bacolod, may ginpatukod subong nga ginatawag nga temporary shelter, tiambot san umakaumpisa ini kido ginahingagaw man. Kag pila pagi karon ka mga update sa mga crime stories nga nagluluntad sa Metro Bacolod, tutukan inatanan sa aton sining pagpangalagad. Makarunan kong isyu sang kalamay para hindi kita madelay. Ari na sa aton nga linya Councilor Al Victor Espino. Online sa hotline. Kay dalas-dason ko lang ni karon ko de may plano ang city di nga magpatuman balas ang the one way nga scheme sa Lacson
Pero ari sa aton nga linya, Councilor Al Victor Espino, sir, good morning. Maayong aga Action Art, and of course, ito na natin na tagpalabati, labi na gid sa mga taga-Bacolod, maayong aga. Siling ko sadya ng mga iliskwelahan sumong magluwas sa ongoing Brigada Eskwela program that will last until August 26. Pagbalik klase sumong si Roda matamat na gid sa mga school expectedly next week damo na gid magabukas para sa pagbalik sang face-to-face although limited pa, Councilor. Sorry, Action Art, wala ta ka nabatian, may tricycle nga naglabayan o ganito. Siling ko, sako naging mga bulutuan sumong para sa natalana naging nga pagbalik klase sa mga estudyante nga mag-attend sa face-to-face. Kumusta sir ang aton yang budget to para sa kwan sa school supplies tanong latest sad to? That is correct, Action Art. As a matter of fact, si Mayor Albi nagbuhi na sang sugilanon, nagkapal siya and commitment niya nga ipunduhan ang aton nga city ordinance. Ang city ordinance nga nagapatigayon nga mahatag kita sang free school supplies sa aton nga mga kabataan, no. This is from primary school up to grade 6. Mhm. Now, ang importante si Action Art, ang goal sang aton nga lokal nga pamunuan sa ilalom ni Mayor Albi is to deliver the school supplies, mag-full na gid ang aton nga implementation sang face-to-face classes, no. Sa August 20 ma-open na ang aton nga mga bulutuan, no. Mhm. Nga pampubliko nga bulutuan. Ang ini nga mga bulutuan na Action Art ma-open is but on a blended formula. Okay. Sang pag-eskwela pa, no. May ara kita sang inadlaw nga kung sa diin ang aton mga estudyante ma-modules, may mga inadlaw nga face-to-face, no. Mhm. Ang pagpatigayon sang full face-to-face classes will be on November 2. So ang goal naton nga by November 2 dapat hopefully no, tinguhaan tagit, and this is my responsibility, ang atong nga obrahon sini nga matigayon tagit nga mapang-distribute na ni Mayor Albi ang aton nga mga school supplies before November 2 or on the day on November 2. Aha. So hopefully mapatigayon na naton ang pag-identify kag pag-bidding sang sini nga mga school supplies by next week, no. We have already identified the possible fund sources, and that is the Special Education Fund and the General Fund. Kag nabalaan na naton nga may ara kita nagakaigo nga pundo, we will draft the ABC, no, or the approved budget for the contract. Ang ginahulat na lang naton is kung pila gid ang numero sa aton nga mga estudyante nga naka-enroll sa sini nga school year. Aha. Pero daw sa SEF o sa SEF, ang Special Education Fund, do may mga legal issues kuno nga do hindi pwede magamit na, sir? Well, I was nag-istorya ako kay City Treasurer kag sa una na usaran na ang Special Education Fund. But nevertheless, those are the fund sources that have been identified nga pwede naton magamit, no? Okay. But rest assured nga may ara kita nagakaigo nga pundo nga para maakomodar ang ining proyekto, no, ni Mayor Albi. Yes, ang importante ding ginahimo niyo subong ang tanan nga effort nga at least may pondo nga gamiton. One of the good development is the assurance of the mayor and your office nga before November nga magsugod na gid ang ginapaabot nga full implementation sa face-to-face, mahatag giniya sir do muna. Yes, amo nang aton ginatingwaan gid subong. All efforts are being extended nga kinahanglan ma-deliver tagid before November 2 or on November 2 ang ini nga mga school supplies. Aha. Sir, ang parte bala sa temporary shelter, siling ko na kayo kita ko gabumbahanay na obrada o saan o gina-expect nga mangin operational kung mga cater ini sa mga nagabantay sa pasyente sa Corazon Locsin? Actually, let me lay down the premise kung nga may ara kita temporary shelter sa Barangay 18 na Action Art. Yes, sir. No? Kaingod nyo lang ni sa Action Radio. Correct. Ang isa sini nga nakita ni Mayor Albi, no, nga makita nyo maladra, magwa ka lang sa imong opisina dira sa Action Radio. Nga kung magwa ka, makita nimo ang aton nga mga pumuluyo dira nagalinya for a check-up ang aton nga mga nagabantay ara nagkakatulog sa sidewalk o sa kilid sang dalan. Now,
ang 50%, no, not less than 50% of all patients of Corazon Locsin Memorial Regional Hospital are from Bacolod City, no? Yes, sir. So ang ginpakamaayo ni Mayor Albi, and let me emphasize Action Art, nga wala sang pundo ang nagasto ang syudad ng Bacolod. Halin ini sa kabubuton kag sa Corazon ni Mayor Albi, kag halin sa iya personal nga pulsa ang gingamit na kwarta para mapatukod ang ining temporary shelter. No, ang ining shelter is designed to handle not less than 30 people na makahigda comfortably, no. We are provide si Mayor Albi sang double deck nga beds para sa sini nga may foam, no, and then may ara kita toilet and bath nga kung sadiin pwede makapaligo kag pwede usar sang banyo ang aton nga mga constituents nga nagakinahanglan sa sini nga facility. So ang ini nga facility is located at Barangay 18. Which was formerly ang nagapadalagan sini Barangay 18 barangay sa idalom ni punong Barangay Madeline Diaz. So ang inisubong nga effort is a purely private capacity of Mayor Albi as a citizen of Bacolod, but as mayor nakita iya nga kinahanglan nato ng inyong. Yes, sir. Yes, sir. Sir, isa na lang. Ang party bala sa the one way nga ginatlantaw nga scheme nga ipatigayon sa traffic kita sa Lacson, ano sir ang kwansi man ang plano? Sa diin na siya nagalin nga istorya Action Art. Daw may plano nga do ginatun-an subong in the coming in the future basi may mga pagpatigayon sang panibagong pagtuon along Lacson, why pa ni sa imo office siya masugdan? Well, actually may ara kami pero gusto ko tani mabalaan kung diin balahalin ng istorya, but because nag-convene na ang Bacolod City Traffic Management Council or BTAC, kung sadiin din ang nag-preside si Mayor Albi. One of the suggestions of course was to study the possibilities of the underutilization, overutilization ng ato ng mga dalanon sa syudad ng Bacolod. Okay. Now one of the proposals is for selecting certain routes to be put in a one-way condition, and the city is authorized, no, to conduct 90-day traffic experiments. So isa ini ka pamaagi nga lantaw naton if it will abate the problem of traffic in the city of Bacolod, amo nang aton nga pagatun-an, no. But si former councilor Attorney Dindo Ramos has furnished me a copy of kay siya ni siyang unang chairman sa sininga committee sa correct. Sanggunian Panglungsod, naghatag siya sang study, and we are currently reviewing and we will try its effectiveness. Ang gusto ko lang mabalaan kung inihalin nga statement nga may ara sila nga lihok para mabalaan naton. Kaya kung sa amin batian ko may gabuhi nga istorya nga di man sa otorisado magambal nga muna. No? Mula galing pa-confirm kung makaisin kung may kalaptan ni sa social media nga doon mo ni si kundi ni siya di na nagaling nga balita ni do man si Councilor Al nakamuno sa dugay na mon lawig na mon istoryanay. Correct. At the end of the day, the decision will be and ang mandate sang aton nga local government code. It is only the Sanggunian Panglungsod of the local government units. It is the local Sanggunian Panglungsod that has the authority to delegate the use of the roads, no. So wala na sang iban. Yes. So ang madungka sa aton sa Sanggunian Panglungsod. Ang importante dira, Councilor, nga there was no statement coming from your office nga may amo na nga himuon kung ginatun-an ni siya ang underutilization kag utilization sang roads. That's correct. Not yet. No, wala pa. Not yet. I will not make a statement to that effect because gina-review ta pa ang mga proposals, no. Yes, sir. Once those proposals are reviewed, those proposals are studied, we will now examine the effectiveness by way of a traffic experiment, no. That is the amo na ang iyabala nga punta sina Action Art. So any declaration to that effect is let me call it premature at this point. Budlay naman ang magalas la pang nagguha. Sining ko na uso pangadaan subong daw patalang kuano nga mga ginawa nga mga impormasyon kita mo pati mga delivery isang pagkaon gina may nagakuan pa yan, may nagainto pang nagapa-deliver sa city o hold daw.
Kahapon naluoy na lang si Mayor Albi, ginbayran niya 12,000 pesos. Sos Mariusip. Out of his own pocket, not charged to the city. Ah. Naluoy siya sang nagdulo. Ay, di po. Ano nang opisyon nila yung mga muna yan? Pati mga liti mo nga manog luto daya kag mga kuan intuon pa na ya konsilor no duway na gini patawad ng mga tao niya. Hello, sir? Ay nautod siya. Ay na ano man kini kakita kapon, kita mo mga 12,000 kuno gin bayaran na lang ni Mayor Albi to ho. Kung sino man to yang tulutunto to yang naginto. Kabay patrani nga nagakadlaw buli mo da kag nalipay kag insang ginimo mo. Tiding kakita yang awat na to sa mga nag-deliver. Ti may lang gani kay ginbayran sang alkalde. Ti kun wala pa bito kun ni dakong kalamay, ara na siya nay. Balikan ta siya na utod ang iya siningalin niya. Now, ang parti bala sa mga possible utilizations of roads, mga underutilization, under process para now. Ginasulit ko lang ang Balik Councilor Al, may mabatian ka mo ganing balita mga musina, mga spekulasyon na kay ka-premature pa na, no? Kung amo nang ilabuyan, ay mga tao kung kaisa. Timay lang to gali councilor, kagin bayaran ni Mayor, kung wala to abi, tinano na lang to iyan, nagngangato ya ang tag-iyasad to? O kaluluoy, makmo dusi mil pa action art ang bill na nga ginpadalan. Although this is not new to Bacolod. As a matter of fact, nadumduman ko si Congressman Greg has been a victim also of this, no? Kapila sang una nadumduman ko siyang nagligad nga term. May mga orders or actually reservation, then may nag-order sa mga restaurant, hindi delivery. Nag-order kag naghambal nagpa-reserve ko no si Congressman Greg. Dayon katawag sa opisina ni Congressman Greg kag naghambal nga may reservation siya nga wala sila nakapa-reserve. And kung magkuton ko sino nagpa-reserve, unauthorized ambot ng mga budol-budol nga style na. Kakita, budol-budol gid siya makon mo order kay mo ay ti address kag kung sino kontakon mo. Oh, so usaron ta na lang ning imo yes, sir. Action art sa tanan nga nagasuki, nagasubaybay, nagapamati sa imong programa, labi na gid ang aton nga mga restaurant owners, they should verify first, no? May lang kung parehas kay Mayor Albi, kung kay Congressman Greg nga kinabato ng responsibilidad. But then again, kaluluoy bala, kaluluoy hindi lang ang natungdan, kaluluoy man ng restaurant owners kung i-deny kasi wala otorisado nga naga-ubra sini sa mga ini nga mga talatapan, mga tagsa-tagsa katalatapan sang congressman, sang mayor, vice mayor. So dapat i-verify anay nila ang nagapa-reserve, ang source before nga mag-comply sila sa sini nga mga request. Aha. On that note, Councilor, salamat kid unless nga may way pa ko nabalan sa inyo sesyon kapon kung may mga resolution katong nga ginduso. Salamat kid Action Art. Well, kahapon no ginhatagan naton sang isa ka resolution of no objection ang Bacolod, ang bagong reclamation nga proponent sa syudad ng Bacolod. This is the Bacolod Reclamation Development Corporation, BRCBC or something like that. Yes, sir. So ang ining korporasyon, and let me state for the record that resolution of no objection Action Art, hindi ni siya ang dulo sang action sang sanggunian panglungsod. Ang isa ka resolution of no objection nagahatag lang pahanugot sa sini nga proponent nga to examine and submit his documents to national government agencies, namely the Philippine Reclamation Authority and the Department of Environment and Natural Resources, which are technical bodies nga amo ni silang ma-determine sang kapasidad sang proponent to develop the area. Ang application is good for 247 hectares. Dira na yun sa norte nga bahin sang syudad ng Bacolod. Dira sa may border of Bacolod and Talisay sa Barangay Banago. So ako niya to remain consistent, ako nagbuto ko sini kahapon and I endorsed it in the Sangguniang Panglungsod because in the previous council I also voted for it, Action Art. So yes, sir. Actually, madamo pa na siya and even the Office of the President dapat may clearance may perma pa na day. Actually, sang una nag-aagi pa ni sa National Economic Development Authority or NEDA. But now there is a presidential proclamation nga dito na ni maagi sa Office of the President through
the Philippine Reclamation Authority. Yes, sir. Yes, sir. Sige. Muna, sir. So, with that, on that note, Councilor, salamat gi sa time. Good morning, halong gid permi. Salamat Action Art, kag mayong aga sa aton nga tanan. Action Hotline. Ayos, so ginatun-an pa na subong nga. Kay may nagalagaw mga balita, sinilang dalan lakson, one way, may mga proposal nga muna. Again, pabatian ta, no, kag kwaon ta na iya right from mga persons nga authority, kag amo gid ang dapat makuhaan ta isang source of information. Kay karon mabati-bati ka lang da duro nga naan maritis kag nagapalapta, kundi nagsala ang publiko, may mga reaksyon nga magguruwa na karon either negative or positive. Pero ang problema, gali nagakomentar kita nga way pa man, sige pa ang proseso. Now, siling diri ni Councilor Al Victor Espino, sa ginatun-an nga utilization o paggamit ang pila ka mga traffic scheme nga ipatuman sa Bacolod, this study is still ongoing. Okay? May 90 days nga pwede na siya mag-implement ang cities ang ginatawag na ton nga experimental study. Meaning, ma-implementar ka sang ginatawag nga rerouting kung pwede, no? Kung kinanglanon, ang purpose mo sina, ang tinutuyo sina, makita mo anong epekto mayad bala ini, kung amo ning himuon, anong epekto sa dalagan sang trapiko, anong epekto sa komunidad ang maagyan sining patigayunon nga experimental rerouting kung may aragid man or one-way scheme nga strategy. That is also part sa ginatawag nga ginatun-an pasubong. So, kung ako sining mga nag-comment, wala kang nagapalayag dira, behave ka mo, anay, hulaton tabla na hindi na pagpangunahan. The Benitez administration is now on its 1 month and 18 days. Now, kaya siyang July, gid ang formal nga pag-umpisa sa trabaho nila mo. Isa mong pitsa 18 pa man lang ho. Action Hotline. Eulaton, tani, whatever development and progress, party sini, amo lang isa sa mga bantayan naton. Ang importante dire ang sa school supplies, on the legal issue nga basi hindi pwede gamiton ang SEF, may iban pa or other sources nga pangitaan ang city. Ang isa lang gina-commitment nga before November 2 mapatuman or matigayon ang pag-release o pagpanagtag sa school supply sa mga estudyante sa syudad sa Bacolod, mga pampubliko nga mga estudyante sa mga bulutuan. Action Hotline. Okay? Klaro na ang runo galigapon na prubahan, no? O sige, pagbalik ta karon istorya ta kalamay kung available ang aton mga resource person. Alas 8:41. Action Hotline. 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma.
I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binanuhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga daon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyos sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan. Ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag daon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa daon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini.
Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas, ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability, Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado, o kung kabilugan, nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani, ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop, dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon ituban sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maituban o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok.
Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ang vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil
ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang Sa mga kaaksyon naton gina-rekomendar tagid bala agud nga mangin protektadong lawas ta layo sa anuman nga balatian. Dr. Alfred, Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. Nga nag-abot diri sa Action Radio Bacolod, and then actually kahapon ni sila nga mga winners ta during the 53rd anniversary sa Action Radio Bacolod. Di kahapon kaupod ang DTI, nagabot kita sang mga ngalan para nga magpatiyog sang roleta, no? Dakop ka, daog ka, rolita, promo. Ti subong nga aga, actually ang iban diri sa ila until 12 noon time sini nga udto mo. Ti aga pa nagdakog-dakog diho, duha di sila, may isa ka duha ka babayi ni huwag mapalaron nga winner nga magapatiyog sang aton roleta in a short while. Ang nami diya kay kundi nalawagan sila, sigurado winner ka na niya. No? Paglawag sa imo, makakadto ka lang diri sa station on time. Matabo sina mapatiyog ka ruleta. Ti sa ruleta namon di sa Action Radio, waay diya sang blanco. Action Hotline! Pagpatiyog mo palang pagpundo sina, sigurado kang may ara gid premyo. Action Hotline! Ang mga premyo, may cash, may gift check, may appliances, may cellphone, kag bugas. Action Hotline! Lawig-lawig pa ni nga promo no? Until kwan pa iniho, until September 17, ang promo nga amon sinipatigayonon diri ti damo paning may chance nga magkadaogid sa aton sini dakop ka daog ka roleta. Gina-set up lang subong hulato-lato nyo lang kay na short while ma-live si Action Eden Abuso direkta dira sa Studio B sa Action Radio Bacolod, dira sa conference room. Ara na dira ang aton first winner nga magapatiyog sang roleta. Okay na siya, Action JM? Sinya silang kundi, okay na siya. Kantuanta si Action Eden Abuso dito iya sa conference room. Agod sa paghatag na chance para magpatiyog live ang aton sining winner. Kahapon nga daw nga subong siya magpatiyog sang roleta. Action Eden, good morning! Good morning, Action. Kasi po natin yung Action live kita din sa Studio 2 sa Action Radio Bacolod. Kita ko na rin po may 5 Action hour po sa aton sining isa sa mga premyo sa aton roleta.
Siyempre, ang daugan nila, hindi bang go sa 1,000 pesos. Kag wala din sa zero, it's okay lang na naglabay ka. Bisa nag-live. Okay lang. Si Tagoy naglabay. So, ang subukan art upunta ang isa sa winner, lucky winner sa akin sininga Roleta promo, si Ma'am Iris Perolino, halin sa Savis Villamonte, 27 years old, single. Ay, ako na lang sugpon. Ma'am, congratulations! Nakuha ang imo sininga coupon, napilian imo sininga coupon para sa aton sininga Roleta promo. But siningon, daog kag winner ka rin niya, ma'am. Kaysa kita umanda sa aton sininga Roleta, wala sang zero. Pero karating bondo na lang karon action arta. Ang sininga pagpasalamat, kaya tingin na malang sa gani kagina, mami ka pa, gusto mo nga madagaan. Bao, berte. Ari ding cellphone, ari ding appliances, may TV, fashion art. Ari gina kuyab-kuyab ko na lang ni ganing ko ano. Sige ma'am, ready ka na ma'am Irene? Yes, I'm ready. Sige ma'am, go when you're ready. Patiyugan na ang aton sininga. Roleta, go! Ano ay halasanar? Tara na, gatiyog na. Gatiyog na. Ay, laki palagi natin art ang cellphone. Wow! Congratulations! Grabe! Ang ipuli yung action art, isa kasako nga bugas. Grabe ba? Nga, isa kasako nga bugas nga luto na siya. Ayawan na sa pasaan ka ron, bro. Pasaan nun yung action art. Halin ba ni gali si ma'am sa duty? Sa din? Sa may panasyatik, tuyo ni dad, palok doon, tayo ng isang kasako nga. Ma'am, hindi, para makita ka sa amon live, si Ma'am Iris Perolino, nakadaog sang isa kasako nga bugas sa promo sa Action Radio Bacolod. Ma'am, ano mo sininga mahambal? Madam, nga salamat sa Action Radio sa sining opportunity. Yes. Wow. Ma'am, ano mo ning bugas? Siyempre, tig-angon, No, ma'am, no. Okay man, mamang bugas ang imo sinanadagan. Yes, super okay. Yes, congratulations, liwat kay Ma'am Iris Perolino. Grabe ka, buwina siya, no? Kapit na lang ita, isa na lang kalansang action art, cellphone na mo, pero okay. Kung sa action Eric, isa na lang ko ka-gilito, may duha pa ka winner sa action art. May harapan na hati, ano, itingbon ta lang, hingagawon ta lang? Hingagawon ta lang ang action sige. Sige, Go ahead. Sige, kulat ka lang, kaya wala niya buwas, wala ni karon, tingbo niya panahog mo to, sakyan mong bugas. Sakyan ng bugas, ha? Congratulations, ma'am. Sige, dito ka na sagwa. Ang next naton paliw to the action Alvin kay Ma'am Josefina Indoma. Bawara man si mananay Juan Josefina. Amo to nagsaka guro kay Inada? Oo, si Nanay Josefina Indoma sang Bayanihan Banago. Kahit naman ako sunod, ari na si Nanay. Very beautiful, Nanay. May live sa upon section art. Tagaan, takadyan chance sang 10 seconds para hikapon mong gusto mo madagan. Anong gusto mo madagan, Nanay? Ang TV, gid. TV, perti TV. Sige. Asan art ang itudlo yung cellphone, ang akong cellphone. Nay, ako ni cellphone yan. Okay. Sige, ari na si Nanay. Josefina Indoma, diri ka Nanay, wa. Padiri na yan. Kuhan sang roleta mo na yan. Diri ka sa kilid na yan. Okay, ready ka na, Nanay? Ready ka na, Nanay. Dali lang, Nay. Ready na. Dali lang kayo ginahapok. Naganin na si Nanay, gani? Ilan ang edad mo, Nay? 71. 71 na si Nanay. Pero, kanami pa sa lipstick ni Nanay. Pula-pula pa ang labi. Sige, Nanay. Are you ready? Ready na. Ready? Go na! Ano yan? OMG! 1,000 gift certificate ang nadaog ni Nanay. Action art. Wow! Wala gid siya perde, ya. Kagina, nabudlayan ito maglukdo sang bugas. Pero 1,000 pesos naton na gift certificate. Ready na yun, action art. Sorry, nadaog ni Nanay. 1,000 pesos na gift certificate
Nanay. Yes! Nanay, Grabe. Dili pa nanay para makita yung gusto niya beauty. Ay, salamat din. Action Radio. Yes. Ano na ang 1,000? Grocery. Wow, grocery. Para may pagkaon ng mga ako. Di pwede ba pa-adapt mo? Oo, pwede. Pwede, ma-adapt sa dati. May grocery ka rin. Nanay, thank you so much. Wow, congratulations. Nanay, kadali ba? Nanay, kaya pick-up-pitiin mo nga. Ang mata na yun. Nay, ready? 3, turn. Alright! Thank you so much! Pwerte ni Jackson Eden ay. May isa pa ka winner? Dali lagi ko na hard mabalik na hambal ni Action GMX clarify pa kami da. So, balik na danay mo sa Studio A. Okay. Radyo Bacolod para sa third winner sa karon bantayan. Live din po sa Studio 2 sa Action Radio Bacolod, Action Ida Naboso. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Congratulations sa duwa naton ka winner. Bao ang isa ka sako nga bugas. Subong ang bugas sa Action Oliver no 2,000 plus man mo. Hindi man naglahog ang price niya. Kuan man makon mo na. Ayawan na to sa galing lukdo guro panaog. To nagpulaw pag school center to. Ang isa tayo ka winner gift check ang yan nakuha. Ang gusto yata ni TV, baway gid matunan ng TV. Amo to taning gusto niya. Dason ang isa may ara pa dira, pero basi duga-dugay pa ni, no? Again, pwede sila magdaog sang cash. May ara dira cellphone, may ara bugas, may appliances kag gift check, okay? Amo na mga premyo, instant winner ka. Basta magabutan na sang taga DTI ang imo pangalan, malawag ka gani diri sa Action Radio Bacolod ingagaw kagid within sa gina-allocate nga time nga pwede ka makakadto to claim your o kon sa pagpatiyog sang ruleta. Kinanglan basta ginset ang schedule nga amo na oras ka makadto di kadto kagid kay parang nga hindi ma-forfeit ang imo sini nga pagdaog. Sige, may nga agad, i-check ta lang ni karon no, maging tiro naman sa isak banwa sa South to. I-check ta lang na dugay-dugay, abi. Si Novi Magapan, sila nga congratulations kay nanay. May nga Action Art monitor lang sa Barangay Pandanon, DSB, Vereno Casantillan, Manukan, Parinuel Zambales sa Araman, si Rochelle Fulgencio Susana, Edie Ricafort, Araman si Alin Luis Himotea sa Kaliling Kawayan Gamonitor man, no? Araman si Diding Alojamiento, Jean Hisulgon may aga, no? Si Brion Nelbert Gamonitor sa Matabang Granada Talisay. Thank you gid for listening. Barket Drive. Anya aras Kimpo Yulo. Ginaset pa to subong ni Action JM for the third winner nga magpatiyog sa ngaton sini nga ruleta. Maiban na kuguro Action Oliver para hindi ko maipit karon kay basi kon malangalang kita. Balik kita dugay-dugay alas 9:11. Kung ikaw nagagamit sa vitamin D3, diri ka na sa sigurado masaligan niya brand kag medical doctors recommended vitamin D3. Ini ang Life Extension Vitamin D3. Kung ikaw naka Life Extension Vitamin D3, ang imo health sigurado. Life Extension Vitamin D3, the science of a healthier life. Aragay! Kasakit kisang tiyan ko. Hindi ako kapamuhin. Mauga ka nunuoy sa imo. Kag delikado na. Mabakal ko sa butika sang Super Fiber. Super Fiber. Ang pinakabago nga produkto sa... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na. Milyonaryo pa. Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingdalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbinuhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan,
ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto, ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ang napatay ni kiting kadamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi. Ayos, alas 9:21 na, ari na nga ton sining nga third winner, ginapreparar na karon nga aga. Agon nga magpatiyog sa aton sining nga ruleta, ano yan ang premyo nga nagahulat sa iya. Standby Action Eden dira sa Studio B, Studio 2 sa Action Radio Bacolod. Kay dira siya magpatiyog sa ruletang winner to from Barangay Punta Taytay. Winas, ang isa nga nagdaog to yung libuguloy Action Liber kung paano yan dalon puli ang iya nga isa kasakong bugas. Action Eden. Yes, sorry naman sa liwatag sinar sa isa pa sa winners sa ating sininga Roleta promo. Pero I'm sure, pakta wala yung ngalan. Sikat ni Subo nga pangalan, dali Eden.
Ay, nano naman. Ay, apelido si Villa. Pero ang iya sini nga pangalan, very sikat, gidni. Si Marites. Perfect! Silingkugin daw, basta sikat din, Marites na mo. Sige, ma'am, ano na yung mahambal mo nga nagsikat ang Marites? No, wala ka wala mamigaway, si mo, ma'am. Wala, nagigipay mo nung wala ko sa... Ikaw bala mo? Perfect. Pero sinakar, dari tagaan na siya liwat sa iya chance kung ano ay anay yung sininga madaugan sa atong sininga roulette promo. Ma'am, Marites! Are you ready? Yes, I'm ready. Ay, perfect! Ready? 1, 2, 3. Go! 1,000 GC! Nakapoy si Ma'am Panglabat, daw gamay lang ang iyak. Anong tandagan niya? Pado ka na, siglang. Iti ang daan na daog na action heart. 1,000 gifts to check. Ma'am, thank you so much. Thank you. Magiging kung at gusto yung madaugan, bugas tani. Ay, sus! Pero kung sa 1,000 GC, pwede man siya gyapon ka bakal bugas kag sudan pagkit. Wow, perte. Nanay, anong mahambal mo sa taga-din gani? Kung sa taytay. Pila edad? 34. Pilang ba na? Isa lang. Ay, isa lang! Ano mahambal mo sa mga punta taytay na? Ano mahambal mo sa mga marites sa punta taytay? Sa mga marites sa punta taytay, may chance gig pa mo nga magdaog dire sa Rolita. Kabay pa nga mangin inspiration ini nga ng programa para makabulig man sa iban nga managakinhanglan. Yes! Thank you so much, Nanay Marites Villa! So, bantayan ta Action Art ang ibang mga winners naton diri sa Roleta. Ginlawag ko kanina na mo ni Action Boy. You have the chance until 12 noon subong adlaw para maklaim ang inyong sininga prize. Makapatiyag ka mo sa inyo nga Roleta. Thank you so much sa mga nag-upod sa aton diri live sa Studio 2 sa Action Radio Pagproduction. Eden Aboso, una sa balitaw na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Hotline! Congratulations sa tatlo naton ka mga winners. Duha ka gift check ang nakadaog, kag isa ka sako nga bugas. Way pagid siyang nakakuha sa cellphone, no? Nagligad tudo kalabanan nakuha nila cash nga 1,000 pesos. Action Hotline! Sa mga nagabutan sining nga agaho, aberi nga agaw kamo until 5 p.m. Kadto kamo di kung taga Bacolod ka. Kinanglan before 5 p.m. ari ka na sa Bacolod, agon nga maggabot, estay magpatiyog sang ruleta. Kadto ka di, before pa mag-end ang time maginhatag sa imuha ka hindi pwedeng subong kaya nagabutan. Dason next week ka pa magkadto, hindi na pwede. Ma-forfeit ina ang imo sining nga gindaog, no? Hindi ka na qualify para sa pagpatiyog sang ruleta. Action Hotline! Ayos na. Ang 5-6 way pa ni kakadto de. Oy, say kay Jean Baynusa sang Mandalagan active. Asta ni sa udto, no? Asta ka lang sa udto kay Action Rex kadto ka diha. Si Idnalyn del Prado pagid sang Purok Sunshine Barangay 36. Hasta ka man alas 12 sang udto. O kadto ka mo diha si Baynusa taga Mandalagan sa active dira. Kadto na di para may chance ka nga magpatiyog sang ruleta. Ang sininga agang ilawag nila ni Action Boy ano to ya? Nakakuha na ba ko dasig sila no? Porte. Sige, congratulations sa mga winner. Action Hotline! Ayos. Hingagawon ko lang niyo kay actually may hearing, committee hearing subong si Councilor Calao Puentevilla, pero i-kwanon ta ni, i-checkeron ta kung pwede pa siya. Kay parti bala sa subong damo nga problema, damo-damo lang reklamo sa patay sindi nga supply sang kuryente. Kay ang brownout, actually, kung sige-sige, ang patay sindi sang supply sang kuryente, problema, appliances mo, basi magkalaguba, bla. Action Hotline! Now, i-check ko lang, bisan na numugi lang kay Councilor Calao Puentevilla because siya ning nag-invite sa mga opisyales sang Seneco. Hingagawon ko lang tiyempo, kay may committee hearing sa actually siningaga, party sinimo.
Online sa hotline. Online sa hotline. We have Councilor Calao Puentibilla. Councilor, mayong aga. Mayong aga, Action Art, no? Kag sa aton tagpalamati, mayong aga, kag madamo gid salamat, makapalabot kita sa inyong programa sa aton mga ginatuyo subong nga aga. Yes. Sir, bali anong oras mong sila schedule kag may confirmation nga makadtos la, sir? Alas 10 subong nga aga, actually ari na tayo sa NGC nag-standby. Nag-confirm man ang Central Negros Cooperative nga ma-attend sila, no, kag kabalo sila nga naka-schedule nita, no, medyo dugay-dugay naman ang pag-schedule naton. That's why ginakaangay gid kita kabalo ta damo gid subong concerns kag reklamo kung sa pagapa ang aton pumuluyo Action Art. Aha. So, isa inito siyang concern kay daw halin pa nagligad nga si Mana and then siningang week kuno grabe tuod ang patay sindi sa supply sa kuryente mo. Actually, Action Art, no, naka-updanay mo kami ni Mayor kagapon hasta sa iya damo man nagareklamo pero yes, isa gid ina sa pinakadako naton nga luyag usisaon anong kakatabo kag ano ang status ang aton Seneco, labi nang hindi na yan subong once a day or once a week ang brownout, kundi do halos sige-sige na patay andar ang aton kuryente. Pero madamo gid Action Art, no, sa matuod lang ang issues kag madamo ang aton mga palamanggotanon nga luyag ipalabot sa ila kay baluman ta sa mga concerns kag mga reklamo kag damo gid ang aton pumuluyo, no, luyag may baluan. Iti, number 1, nada ang aton nga una sa tanan, amo nang ang siga kag patay sang suga, no? Kabaluta, apektado tanan sa mga appliances, sa kuryente nga saktanay. Ikaduwa, madamo gid, no? Ikaduwa, of course, ang refund nga ginasturyahan naton kung paano ni ipalabot sa pumuluyo, kung bala, klaro man nga tuod, kag tuod nga iban ina sa aton kuryente kag kun paano ang ilang anong sistema sa pag-iban sina, no. Ikatatlo, ano ka matuod nga kada bulan lain ang rate, no, nga ginasukot sa aton konsumidor sa bahin sang kuryente, no, kag anong rason nga hindi pareho ang pagsukot sang kuryente kon sa Hunyo, sa July lain man, pagka-August lain pagid, no. Madamo gid ang palamangkutan no, kag hindi ta na masalaysay isa-isa. Pero ga-expectar kita nga paagi sa aton committee hearing mapalabot nila kag mapathag. Okay. Kag at least, no, nga mapa-explicar nila sa pumuluyo kay sa ginambal naton biskan ang ila 1 month policy hindi man klaro, no, kay kabalo man kita apektadong tanan. Pagi sa pandemic, amat-amat lang kita recover. Pero ang tanay, madelay ka lang dutay, patay man dayon, utod man dayon yung kuryente, no? So, correct. Ginakaangay lang, kita naman ang manukot sa Seneco kung bala ano-ano ang inyo klase pagserbisyo, manog maskara na kita, anong ekspektaron sa pumuluyo, anong mahatag naton persepsyon, no, kag serbisyo sa aton nga mga bisita mag-abot ang maskara. Yes, sir. So, in a way, basi maka-update kami karon sa imo in the afternoon kung ano gid nga kwan, ano gid ang naging result sini, pero kabalo ko hindi ni matapos in one day session na mo nga meeting mo. Well, amo na sige nambal naton, at the end of the day hindi matak-an or makapuyan ang aton nga opisina sa paghatag serbisyo kag insakto nga klase serbisyo, no, sa aton pumuluyo labi na nga ang balayran subong sang aton mga konsumidor hindi man lahog-lahog, no, nga sini nga bulan 1,000 pagkatapos nga bulan ang paglumpat niya sa kadako, no, 19, 18. So in short, rest assured nga aton pumuluyo nga tingwaan naton pa-explikaron sang insakto ang aton Central Negros Electric Cooperative. Kag kung hindi naton matapos-tapos, kag hindi naton makuha ang aton nga explanation nga luyag mabatian, rest assured nga padayonon da parsigihon da pa ini nga pagpatawag sa ila. Sige. Sir, ma-update lang ko karon sa imo. Salamat gi sa time kag keep up the good work. Action Art, salamat nga madamo. More power sa imo programa kag sa pamilya mayong aga sa tanan. Action Hotline.
Sakay pari basti girhin ganiyo siling niya sa balay damo guba kahapon pare. Ay sus damo gid nagkalabalda kuno nga mga appliances. Anyway, sa udto i-try tabla makontak gid ang taga Seneco para nga mapaplastan tani sa ila kung nanong expectaron what was really the reason nga nagamuning status ng kuryente ta nga nagapatay si Cindy o nagasiga, nagaka automatic trip off. Hindi man bilog nga syudad kundi may mga portion lang, mga feeders nga nagakawadaan sa supply sa kuryente. Kundi ka preparar, golpeada mabalik, kung medyo daan ng imo appliances, laban gid sa balda. Action Hotline! Ana sinuro, siling niya, mo man disir sila Carlota ho. Mo man patay sindi man ang kuryente. Ay gali. Salamat gida si Mary Ann Estrella. Good morning. Thank you gid Flores Barriuga sa Barangay Estefania. Salamat Rochelle Fulincio Susana. Thank you man. Si Roseni Santila Luxin. Monitor ko na sa Barangay Manago. Alejandra Granzo Estilo. Salamat gid. Congratulations to the winner. Si Marian May Kabalog. Thank you man. Sa pag-monitor, no? May Soy Chavez. Mike John Samoldi Seba. Thank you. Harap monitor. Julio Sules, good morning. Happy 53rd anniversary Action Radio siling niya. Salamat. Christina Salvador, good morning man, taga-Handumana. Action Hotline! Why na tagaling time dari sa aton sining nga pagpangalagad sa mga winners tang nga nakapatiog sang ruleta kag nakabaton sang premyo karon nga ga. Congratulations. Sa mga wala pa magabutan, stay tuned basi inyo na ang masunod nga pagkadaog kag may chance nga magpatiog sa aton ruleta diri sa Action Radio Bacolod sa daog ka o dakop ka, daog ka ruleta promo. Action Hotline! With Action Oliver Pason sa technical side, with Action JM Baikin ang aton IT expert, kaupo ng mga OJT karon nga aga. Ako naman Action Artay Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio!